Mga kapuso, Mayor Jerry Treñas ginpakigbahin ang iyang na eksperyensya sa Iloilo International Airport. Duha ka mga opisyales nga ginapahalin nagsumiter na sang report sa Regional Development Council 6. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales. Nagpanindugan si Mayor Jerry Treñas nga ginbasehan ang personal nga eksperyensya kung nga ay isa siya sa mga nagpanguna sa pagbasar sang resolusyon sa Infrastructure Development Committee sa Regional Development Council 6 nga nagahingyo sa Office of the President nga isla na sa pwesto sa Iloilo International Airport Manager Manuela Luis Palma kag Civil Aviation Authority 6 Acting Manager Engineer Eusebio Monserrate Jr. CRs are smelly and it's no longer the international airport we used to know. Tubong kadamo na sa flights. May mga times nga pasaylo ka, hindi ka nakapungko sa sulod ng airport. Sa pananawan sa Alkalde, kinahanglan sang long-term nga solusyon sa problema sa airport, bagay nga dapat kuno tutukan sang Department of Transportation. Madugay na suno sa iya nga nagpasara sa mga resolusyon ng RDC-6 na nagahingyo sa pagpakayo sa gubang mga aircon sa airport, apang wala man gihapon aksyonan. Ang rason sang tagdumalahan, wala pa sang pondo para sa mga improvement nga kinahanglan himuon. Ginkumpirma man sini nga nakapangayo na sang pasaylo sa iya ang nasambit nga opisyales. Hindi ko na dumduman ang bahay kag laki. Duwagin sila. Ang regional kag ang sa airport. I think every Ilonggo who is using the airport should demand that. We have every right to demand. Sa pagpagingangot sa GMA Regional TV sa duha ka mga opisyales, nagpaiway na mga ini nga magpa-interview apang ilagin kumpirma nga nakasumiter na sila sang report sa RDC nga nagapathag sang estado sang Iloilo International Airport. Upod kay Sililo Duque, Tess Ordales, 1 Western Visayas.